Kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo, padayon nga nagasaka. Pinakamataas nga kaso sang COVID-19 sa syudad subong nga tuig na record kahapon. Iloilo City LGU naghingyo sa mga residente nga hindi lang anay magwa sa ilang mga puluyan sa sulod sang isa ka semana kung wala man lang sang importante nga transaksyon. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagaapela ang Iloilo City Government sa publiko nga kung mahimo magpabilin sa ila panimalay sa sulod sang 7 ka adlaw kasunod sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 kada adlaw. Bangod wala pa naaprubahan ang hingyo sang syudad nga Modified Enhanced Community Quarantine, ginapanugyanan na ang pumuluyo nga magpadayon sa pagsunod sang minimum health protocols ilabi na sa mga ulubrahan kag puloy-an. Sa datos sang City Epidemiology and Surveillance Unit sang CHO, nagdangat sa 747 ang COVID-19 cases sang Mayo 1 tubtob Mayo 19, sa din halos doble ang na-record kung ikumpara sang Abril sa kapareho nga mga inadlaw. Kahapon nalista ang pinakamataas nga kaso sang COVID-19 subong nga tuig nga naglabot sa 76 kagalabanan local transmission. Ngayon na 7 to 14 days time, ma-arrest or ma-contain naton ang aton nga local transmission diri sa syudad. So paano naton obrahon sinaso paagi sa mga stricto nga mga measures sa ginaobra naton. Sa subong 33 na lang ang available nga allocated bed sa COVID patients sa mga ospital sa syudad. Umpisa nga nagsugod ang vaccination rollout, nagdangat na sa 22,342 ang mga nabakunahan, wala pa diri nalakip ang hospital reports. Kainas ang aga, nabakuna na ang 1,575 Sinovac vaccines. Second dose na ini sa mga senior citizens kag immunocompromised persons. Sa Rose Memorial sang Central Philippine University, ginhimo nga waiting area. Halos na puno ini sang kadamuon sa mga luyag nga magpabakuna. At least may proseso subong, maayo ang dalagan, except that subong naga-jam ang Rose Memorial. Kainit-init, wala electric fan, wala aircon, no? Natalana ang abakunahan sa city government ang A4 frontline personnel sa masunod nga semana. 1,600 doses ang AstraZeneca vaccines ang katapusan nga supply sang syudad. Gani nagahinyo na inis ang dugang nga COVID vaccines sa Interagency Task Force. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.